Kayo may nga gagid sa tanan uh, sa tanan nga pumuluyo sini nga duog so ari kami sini nga wala kami sa ang kwaon sa inyo wala kami naga uh, pangatagatag sobre uh, at the same time wala wala man kami naga kadtos nga place para maipresentar nga riliyon. wala kami nagkadtos nga place to uh, nga persuade ka mo, nga mag uh, mag-transfer so ang na nagituyo is to preach the gospel of Christ ang pagwalis ang pulong sa Dios amo lang ni amon tuyo amo nga i-present sa inis ningaga uh, the gospel of Christ ang mayong balita ang ebanghelyo sa ningaga aton paga, so amo ning amon nga goal uh, sa tanan nga sitio sa tanan nga uh, barangay even sa barangay mugaan uh, bilog bilog nga tigluwigan bangkiruan, even ang bilog nga Cadiz City so ginsaturate namon ginabalik-balik namon para lang makapabatik makapabati pulong sa Dios gay okay, actually sa aton generation sa aton subong uh, uh, sa aton nga uh, uh, henerasyon uh, ang pulong sa Dios daw ka daw ka barato na lagi daw ka daw the most rejected thing amon pinaka gina gina reject amon pinaka wala na value sa life sang tao. so that is why Eric misses nga to to remind us that the word of God is eternal and changing That is why we must found ang aton life sa pulong sa Dios ipundar ta ang aton kabuhi sa pulong sa Dios indi na aton pagipundar ang aton kabuhi sa manggad indi na aton ang aton kabuhi sa temporaryo kag umalagi nga mga butang indi na aton pagipundar ang aton kabuhi sa mga tawo so we must found our life upon the word of God upon the eternal word of God so kun may mga biblia kamo suno ngaga sa inyo balay so pwede kamo kabukas Hebreo Kapitulo 9, Hebrews chapter 9, 27 and 28. I-check ninyo kung ang amon bala ginapangambal uh, na base sa pulong sa Dios. Kay kung wala man lang na base sa pulong sa Diyos ang amon ginapangambal, so may aragid ka mo katungod nga pahalinon kami, tabugon kami sininga duog. Kaya mo nangambal ni Pablo sa Galacia. Kung gawali malang sa sang hindi, hindi si Kristo ang ginawali, hindi si Kristo ang gina-exalt, so let him, let him be accursed. Uh, paka malaoton siya. So, Hebrews chapter 9, if your Bible's with you, so, kunakatago, malang yung uh, uh, ang niyo Bibles niyo balay, so, ma check. So, Hebrews chapter 9, verse 27. Duaka verse ng aton Hebrews 9, 27 and 28. The Bible says, the word of the Lord says, And as it is appointed unto man once to die, but after this the judgment. So, Christ was once offered to bear the sins of many. And unto them that look for him shall he appear the second time, without sin unto salvation. May the Lord bless his word. Magapangayu kita sa inyo na hamtangan kundi in kaman subong kundi nalaputan kasi ningaga sa siningatingog. So pangayu ka alam sa Dios nga main sindihan ni ang aton mabati ans ningaga. So let us pray to our most loving, precious God, the eternal God, the invisible God. nagpasalamat kami sa pag-extend sa ngamon life. So Lord, we know na kung wala ikaw, wala kami nakabugtaw sa ngadlaw. Kung wala ikaw, siningaga, wala kami nakagiyo, siningaga. So all that we have, Lord, come from you, nagahalin sa imo. So salamat nga gin-extend pa amon life, even though hindi kami deserving sini, hindi kami takos sini nga kabuhi, hindi kami takos sini nga adlaw, hindi kami takos si mo kayo. Because we are not good, we are not faithful, wala kami Lord naga nagpasalamat, why kami nagsalik sa imo, why kami nagkahadlok sa imo, why namon gina-appreciate ang pinakagagmay ng mga butang nga ginapanghimo ni mo sa amon. Apang salamat, Lord, nga ginextend mo pa nga mong life, buhi mo pa kami, ginpaginawa mo pa kami. So, Lord, dalayaon ka nga Diyos, singaga, let your word be pro uh, proclaimed sa a place uh, properly and clearly. So, use your servant, he is nothing apart from you, wala sa sang may mahimo, wala sa sang kaalam, wala sa sang kusog, Nga makatindog sininga community. So, Lord, once again, we beg nagapang kami, work in them through the Holy Spirit. Pasanagi sila makita nila ining kamaturan. Yakabai pa, Lord, ng matapos a uh, uh, preaching sa Gospel. Makita namon ang, ang most, ang pinaka importanti ang tama kabilidon sa mong life as we are living sininga place. So, once again, we entrust the working in the power of the Holy Spirit in Jesus' mighty name. Amen. So, Once again, inigugma sa liwat, may ngaga, kalipay namon nga makaalagad sa inyo, nga makaservisyo sa inyo sa pulong sa Diyos. Uh, kabalo kita ang pulong sa Diyos, ni ang pagkaon sa ng aton spiritual nga, angat uh, pagkatao. So, hambal ni Kristo sa Matthew 4.4, ang tao hindi lamang mabuhi sa tinapay lamang. So, it means, hindi lang kita puro physical, hindi lang kita puro lawas, hindi lang puro material ang aton kinanglanon. So ang balik Christ, hindi, lang, hindi lamang sa tinapay ang tao mabuhi, kundi sa tagsa-tagsa ka mga pulong na nagakawa sa ba, -ba sang Dios It means we need the spiritual food. Kinahanglano na ang spiritual ng pagkaon. Tungkol may ara kita kalag ng spirito, hindi ni natun mapakaon ang aton kalag sa pagkaon, sa dutano ng pagkaon. Ang aton kalag, hindi ni mabusog sa material ng butang. That is why wala kita satisfaction. Bisan pila pa ka billions ang ara ng kwarta sa aton if we are without Word of God kung wala kita pulong sa Dios wala gyapon nga ang tao, grabbing covetousness grabe ka kahamkon, because may ara sa side may ara sa portion sa life nga indi mapabusog sang kwarta hindi pa mapabusog sang material nga butang the only thing nga maka feed kag maka satisfy is God and the word of God nga amo nga amon brings nga sa aton tanan amo ni amon nga si nga ang pagkaon sang imo kalag Yes, ang aton lawas gakaon kita three times a day. Ginafeed na nato ng aton physical body three times a day. But how about ang aton spiritual? How about our soul? What about ang aton hindi makita nga nga, nga side ang aton pagkatao? Nga mo ni gahatag kabuhi sa aton. So hamba ni Christ, ah uh, hamba sang Hebrews chapter 9, sang lit tangdo sa tao nga mapatay sing makaisa apang sa tapos ni ang paghukom. Verse 28. So bangod sini si Kristo ginhalad para sa pagkarga sang mga sala sang kadam kag para sa ilang magatulog sa iya, magapahayag sa atinion, sa ikadua nga tinion sa kaluwasan. So inigumma ang Buko Bebros, ang libro sang Hebreo, ang gina emphasize ni ang content sini, ang nag ang ginsulatan sini amo ang mga Christian, amo ang mga Jewish nga nag-Christian amo ang nag-follow kay Christ, amo ang nagsunod kay Christ, ang nagtuo kay Kristo Jesus, kag nagsunod kay Kristo Jesus. But along the way sa ila life, sa ila pag, pagka-Christian life, may mga persecution, may mga suffering, may mga pag-ingabot. gina-pressure sila sa Judaism. Amo na ang religion sa Israel, Judaism. So gina-pressure sila, gina-gina ginapabudlayan sila, gina ginahatagan sila problema para lang nga magbalik sila sa ila reliyon anay nga hindi na sila mag-Christian pa kundi nga mag magbalik sila sa ilang nga dating reliyon amo ng Judaism nga perti per ka stricto sa law of Moses sa kasuguan ni Moses perti sila ka so amo na ang Judaism so that is why ang book of Hebrews para ni sa mga Christian nga lapit na sila magbalik lapit na sila magatras mabiya na sila sa Christianity, kag mabalik sila sa Judaism. But humble Paul sa nga book, gina-emphasize sa writers sa nga book, nga wala na sang better pa, why na sang pinakamayo pang sa life is Christ. Si Christ among better nga offering, He is the perfect offering. Si Kristo ang maayong halad, siya ang, siya ang halad sa aton sala. Amo nang daan ng katipan, hal, may ara mga sapat na ginapanghalad para sa, sa sala sa tao. Pero hindi ang sapat, hindi ang dugo sa sapat makakuha sa sala sa tao that time. And also, ang buko of Hebrews nag-emphasize man nga si Kristo ang the great, perfect high priest. Si Kristo ang pinakamataas kag perfecto nga pare. So ang ubra sa pare, sila ni ang nag-offer sa mga halad sa Dios halin sa tao. Kung makasala ang tao, sila ni mapatunga sa tao kag sa Dios para i-accommodate ang tao sa Dios. Amo ni ang purpose ng pagkapare. So, si Kristo ang perfect great high priest. Siya ang aton nga pinakamataas kag perpekto nga pare. Siya ang aton manog patunga, amo nang ginamin. Kag si Kristo man ang author kag finisher sang aton faith. Siya ang ginalinan sa aton pagtuo kag siya man magatapos ang aton pagtuo. It means ang book of Hebrews nag emphasize it's all about Christ. It is not all about man. Nag-emphasize ini ang libro sang Hebreo parte ini sa pagkahalang dun, sa pagkataas ni Kristo sa kabuhi naton. Nga si Kristo mas taas pa sa angels. So that is why ini gugma sa ginbasa ta may tatlo ta kabutang nga makita sa ginbasa ta. So just bear with me, just be patient ini ngaga ga. Pamati sa pulong sa Dios tama ni kay importante nga mabal-an naton sa buhi pa kita. Maybe tomorrow is too late for us. Basi buas ulihin ang tanan. Subo nga aga, ning tama, kaimportante nga aga, mabatihan din. Una nga butang makita ta, sanglit, nga gintangdo sa tao. Notice ang phrase, gintangdo sa tao. Appointed unto men. Ang gingamit nga word nga men is general term. Malalaki man o kung mababay. Matigulang man o kung mabata. Mamanggaranon man o kung maimol. Mamasakiton ka man o kung hindi ka masakiton. Ginappoint na satanan nga tao appointed ginbutang ang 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 phrase ang ang word nga appointed ginbutang sa past tense it means tapos na na plaster na na settled na wala ka pa lang na tao sa ning kalibutan na appoint na na settled na ang aton appointment may mga appointment na tatanan may ano display sa mga inigugmas nga tanan kita may mga appointment na ta So, unang nga butang, mayara kita appointment. What is our appointment? Ano ang aton appointment? Hambas ang pulo sa Diyos 27. And as it is appointed unto men once to die. Ano ang aton appointment? Gali is death. Kamatayon. So it means, amuning punto, wala palang tanataw, gali sining kalibutan. Natangdo na gali na schedule na kung ano kita nga adlaw, kung ano kita nga bulan, kung ano kita nga tuig, ano nga oras sa sinang adlaw, magtaliwan kita. It means wala palang tanatawon na may ara na tatuka kun pila lang takatuig pa sining kalibutan. No wonder why hindi kita makapalagyos ang kamatayon. Kagang kamatayon, wala gapili. Bata o tigulang, sultiro man. So it means ang kamatayon, wala inigapili sa edad. kay tungod, ang kamatayon, natangdo na sa tanan ng tao. May mga allotment na kita kung pila lang takatuig pa sining kalibutan. Amo to si Kristo 33 lang katuig ang iya pagstay sa kalibutan. Amo lang to ang nakagahin sa iya. Amo lang to ang nakatalana nga tsimpo sa iya 33 lang katuig. How about si, sa imo sini What if kung may isa ka na lang katuig sa kalibutan? How will you use your life? Paano mo nagamito ng life ni mo? Tandaan na itong ni sa aton, hindi ni aton. So, may ginapoint na verse 28, 27, sanglit na gintangdo sa tao ng mapapatay sing mga that's reality sa itong life. May mga appointment na kita. Hindi na nato na Bisa Bisan kita pang, bisan masiling pa kita, huwag ko sina, my friend, hindi ka kaya po ni Bisan, bisan masiling ka pa, I, do not believe death. Wala ko kapatis ang kamatayon. Bakod kuya, maayo ko nga tao. Buot ko nga tao, my friend. Ang death will come as a thief in the night. Ang kamatayon, wala kapili. gapati ka man kung wala. Gasali ka man sa Dios o kung wala. May kahadlo ka man sa Dios o kung wala. Gasimba ka man o kung wala. Bisyuan ka man o kung wala. Bisyo. Wala. Gapili ang kamatayon nga man. Gintagan, gintigana na ni. Wala palang tagali na, na bunag sa kalibutan. Wala palang tanagtuhaw sa inyong kalibutan. May ara na takatapusan nga tsimpo kunsan saan no na tamatapos sa inyong kalibutan. Wala takabalusin na kung saan no kita matapos. We are finite. Pero ang pulong sa Dios naghambal na gadaan sa aton katapusan. Salamat sa pulong sa Dios nga mabalaan tagali. Nga hindi naton pag-usik-usikan ang aton inadlaw sa inyong kalibutan. Hindi na pag-usik-usikan ang aton kabuhi sa inyong kalibutan sa mga bisyo. We are just temporary. Mga ginpahulam ni sa mga sa aton. My purpose, my tuyo, ang Diyos ko nga, ginpahulam kita sa life. And that purpose is to seek Him, is to love Him, is to honor Him is to fear Him, is to worship Him, is to thank Him. Ang purpose kung ngagin ginpahulam kita sa Diyos ang kabuhi, para lipayon ng nagpahulam sini. We are not, wala kita ginpahulam sa kabuhi para mangin malipayon kita outside sa pagkalipay sa Dios No, my friend, we are created by God and for God. We are created being for God. Mga tinuga kita sa Dios para sa Dios Wala kita gintuga sa Dios para sa kwarta. Wala kita gintuga sa Dios para sa bisyo. Wala kita gintuga sa Dios para sa panahor. Wala kita gintuga sa Dios para sa sining kalibutan. Gintuga kita sa Dios kag para sa Dios. That's the purpose of our existence. We are created by God and for God. So una nga butang makita ta may, may natangdo na. Ano ang ato natando? Ano ang ato na point is death. So pastor, magabot ang kamatayon tapos na No, my friend, the Bible says, verse 28, 27, but after this, after what? After death. Hamba ang pulong sa Dios sanglit nga gintang Diyos sa tao nga mapatay sing makaysa apang sa tapos sini. Sa tapos ang ano? Sa tapos ang kamatayon. Ano, ano ang aton kalatuan? Din din ma ang tao after death. Din sa, din sa ma- Din sa ma appear. din sa ma- din sa ma ma maatubang sa tapos, din sa makadto tapos mapatay. Hambas ang 27, but after this, the judgment. Wala, wala pulong sa Dios nga sa tapos kita mapatay, masailo kita sa teke. Wala nagsailo, wala nagsiling ang pulong sa Dios nga kung mapatay kita, nga kung sang buhi ka daw, baboy, babuyon ka, masailo ka sa baboy. Amo pagpatis, ang pagpati sang Hinduism, India. Reincarnation. Nga kung ang tao, kung mapapatay, kung sang buhi pa siya daw, Daw amo amo sa masaylo sa samo konsang buhi sa daw tiki tiki on sa masaylo sa sa tiki konsang buhi sa daw boy sa masaylo sa sa baboy kung mapatay sa but my friend ang pulong sa dios nagsiling ng sa tapos kita mapatay maatubang kita sa okmanan kaganong purpose ang judgment anong purpose sa okmanan anong purpose ang korte para pangitaan kita sang sala para i-declare kita nga guilty. Amo lang purpose ang korte, sa courtroom. Pag kita sa korte, hindi ya istoryahan ang maayong binuhatan ni mo. Mag atubang ka sa korte, sining kalibutan, pag mo sa judge, hindi magsiling ang judge sa imo anong maayong buhihin mo ni mo. No, ang istoryahan sa korte, ano ang sala nga nahimo mo. Kag ipamatudan ang sala, nga nakahimo ka sa sala. Kag pagkatapos mapamatudan kang may sala ka, then i-declare ka nga guilty. Pagkatapos, i-declare ka nga guilty, sentensyahan ka. So that is why, pagkatapos kita mapatay, maatubang kita sa korte. Maatubang kita sa judge. Kag ini nga judge, ini ma my friend, ini nga judge, kululbaan eh. Nga man kululbaan. Kung magatubang ta sa judge, sining kalibutan na kulbaan kita, labi na ko may sala ikaw, pero aring kululbaan, pagkid. Nga kululbaan, magatubang sa Dios nga matarong nga judge, tungod righteous na tungod holy siya, magsiling ka righteous, holy, nagkakainit sa sala. Wala nalipay, wala nalipay sa sala, nga judge. May mga judge kita sining kalibutan. Magatubang ta sa korte sining kalibutan, tendency pa, biskan, bisan ikaw pang pa makasasala, ikaw pang pa guilty, pero kung may kwarta ka lang, pwede mo lang mabayaran ang imo judge. Para maano ka? Para maabsuelto ka sa kaso mo. Nga man, pastor nga sa ning kalibutan, pwede lang masuli ang kaso. Nga siya man, man to, ang kriminal, siya man to nakarape, siya to nakapatay, pero nga anak kagwa pa siya, nga anak na, na, na absuelto pa siya, ginbayra niya ang abogado. Nga man, ang abogado, pwede lang madala sa kwarta. Tungod ang abogado sa ning kalibutan, makasasala man. Wala sa nagkakainit sa sala. Nanamian sa sang kwarta, Nanamian sa, sa, sa sweldo sa kwarta. Labi na gugumpila ka milyon ang ihatag sa iya. Pwede niya suli-on ang kaso. So nga man, tungod ang judge ng kalibutan, hindi akik sa sala, hindi sa matarong, hindi sa balaan. So that is why, pwede lang sa madala sa kwarta, pero tandaan na ito ni Gugma, ang Dios matarong na judge, holy and righteous judge, magsiling kabalaan, nagkakainit sa sala, nagal, nagal, nagadumot sa sala. Nadumdumanta sa itam, kagsiib, ang una na ito na ginikanan sining kalibutan, ang, ang special nga gintugas ang Dios sang ginbawalan sila sa Dios nga magbawal magkaon sitong si prutas kay mapatay sila anong ginimo sang tao nagsupak anong ginimo sa Dios sa ila ginpalaya sila sa paraiso nagbulagay ang tao kagang ang Dios sa garden of eden anong but sing ganon my friend that god hate sin God does not love sin. Wala nagahigugma ang Dios sa sala nagkakainit ang Diyos sa sala, nagadumot ang Diyos sa sala. Nadumduman tayo ang tsimpo ni Noah. Kung nagabasa kita, Bible, anong kinimos Diyos na time sa kalibutan? Nga ang focus ng tao na time, inom, bisyo, pinangasawa, patindog balay. Anong, anong ginimo ang Diyos sa ila? Ginwalian sila ni Noah na time, ka bainti, katuwing, ngawalik, Ila pa, ila pa, ila pa, ginabalan gina, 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 pala buang kang klase ng manugwali mawali ka sa anaw, ah, mawali ka sa global nga flood, tapos mapatindog ka sang barco sa barko sa bababukit, nabuhang ka na, na klase ng nga kataw, sinto katao, yung tika wala ganyan ba nagpate? Anong ginimo sa Diyos na time sa kalibutan? Ginugasan sa Diyos ang tubig, walo lang kabilog ang na nabuhi, the rest patay tanan. Anong bod sa inaon? God hates sin. Wala ang Diyos na gugma ang sala. Kunin ang sala ang ginigugma na ito, ang sala ang ginadumtan sa Dios. Suduma ka gumura, nagbasa ta Bible. Genesis chapter 8:10. Anong ginimo sa Dios ang kuan sa duma ka homosexuality. Anong ginimo sa Dios that time? Gintunaw sa Dios ang, ang duwa kasudad ka kalayo. Gin kalayo. tunaw sa Dios ang duwa ka sa kalayo. Anong buot si ganon that God hate sin. Wala nagahigugma ang Dios sa sala. So una nga butang makita ta may ginaatubang ta tanga problema kamatayon. Ikaduwa, pagukom. kagkun kung magatubang kita sa ukmanan, hindi kita tanan kapasar. Kay kung isa palang lang kasala ni Adan kag ni Iba, wala nang Diyos nagupod sila. How much more kita? Isa lang, isa lang ay ang aton sala? Pamangkuton takas nga ga. Pamangkuton, pamangkuton tang aton kaugalingon. Isa lang ay ang imo sala? Isa lang ay ng ang sala? Ayhan may isa lang takasala sa aton kabuhi? Kung sa isa pa lang gani kasala ni Adan kag ba Wala na ang Dios nagupod sa laging palaya sila sa garden. Hindi naggusto ang Dios magupod. How much more kita? So amo ning problema nga ginatubang naton. Hindi lang kita gatubang sa COVID-19. Yes, ang COVID-19 problema man na, pero hindi na ang pinakadako nga problema. Ang pinakadako ta nga pro problema hindi ba? ang Dios. Nga man, God is holy. God is righteous. At the same time, God is love. God is merciful. Paano na pastor nga ang Diyos balaan? Paano ang Diyos gugma? Paano na pastor yung niya? Aring good Dios ay, 28. So Christ was once offered to bear the sins of many. Diin ginpakita ni Kristo. Diin ginpakita sa Diyos ang iyong pagkabalaan. Diin ginpakita sa Diyos ang iyong pagkamatarong. Diin ginpakita sa Diyos ang iyong gugma. Diin niya ginpakita ang iyong pagpatawad. Pag Dito kay Kristo Isus Tanan nga supposed to be nga dapat kuntani sa aton tumagtupa ang kasingkal kag ang kaakig sa Dios sa imo tukog sa akon tumagtupa kay kita ang makasasala indi na kita ang ayan tani pakitaan pa sang kaluoy sa Dios kay kaada adlaw gahimo kita sa sala paano ta pa sa makasala paminsaron may maglabay lang ang tao sa tupad mga balay nagpaminsa ka na sang lain saya. Nakasala ka na sa Diyos. Sa imo handong. May handong ka mangawat, may handong ka magpatay sa tao. Hamba ni Kristo sa Mateo 5, kung, kung, may tupad ka nga balay, kung may utod ka, gindumtan mo siya nga wala sa maginimo sa imo, nakapatay ka na sa tao. Imagino mo, pila na yan katao gindumtan sa atong gabuhi. Pila na kataong ginpatay na sa atong gabuhi. Sa atong tagipusoon. Kung nalaki kasi nga kung may, kung may maglabay ng lalaki, may, may labay ng babae sa tupad mga balay. Eh. kanami namin lawas, ka gusto mo makipag-sex nakasala ka na. Kung, kung bana ka, may asawa ka na, ka gusto ka makipag sa ibang nga babae, nakasala ka na sa Diyos. Adultery. Kung hubin ka, konsultiro ka, wala ka palang nakasala, nak, nakipag-sex ka sa tao, nakasala ka na sa Diyos. That is fornication. Even mga bisyo ta. Wala bala ka kabalo, lawas, gin sa Dios sa imo, hindi na imo. Kagun gingamit mo na sa bisyo mo, nakasala ka na sa Dios. Kag mangandam ta. Warningan ta ka singaga. Mangandam kita kay magabot gani hinaling kamatayo naton kag wala naton gin settle na life sa Dios. Hindi ka gid hindi kagin makapalagyo sa Dios pila kaluluoy kag ikaw ang pinakakaluluoy nga tao makatupang sa ukmanan sa Dios. Wala si may makabulig sa imo ang kwarta nimo, mo, imo tupad balay, nimo mo utot, wala si may makabulig sa ikaw lang kag ang Dios magatubangay. Kag once Dios mag, mag, final masili na sa final judgment, idagdag din sa kalayo dan kaluluoy kagit. My friend, anong ginimo sa Dios aton? Si Kristo nga wala sala, ginpatay para sa imo sala. That's the good news. Amo ning pinakamayong balita. Amo ni amon kinalibot Bis, lain amon pamatsyag. Nga man ginapalangga namon kamo, ginawarningan namon kamo ang tuod nga pagpalangga ginapaandaman kamo. Hindi ang pagpalangga nga ginahambalay okay lang na Brad, okay lang na sis. Simba lang. Bahala may bisyo ka, bahala ka babae ka, simba ka lang. My friend, that is not okay. God hates sin. Nagadumot, nagakainit ang sa sala. So that is why, ari kami si Ngaga, we love you, nagkakabalaka kami sa inyo. We care for your souls. Wala kami na balaka simula was na balaka kay sa imo kalag. Kay aton kalag wala ni katapusan. May duha ni kalugar nga pwede ka sa tapos mo patay. Amo nang langit ng impierno, langit kag impierno nga lugar. Apang salamat ang Dios nagigugma sa aton. Sa piyak nga hindi ta angayan ni gugmaon. Sa sa piyak hindi kita angayan kaluian kin kaluian ta sa Dios. Anong ginimo sa Dios sa aton? Ang iya bugtong anak amo ang iya ginpatay. Dito niya ginpatupa ang iya kaakig sa kay Kristo Jesus. Nga supposed to be si Kristo, wala, sala. He is the sinless, spotless Lamb of God. Wala siya may nahimo nga sala, apang sa aton sala, kag sa imo sala. Si Kristo nadalasa. Si Kristo ginpaukpan sa kasingkal kaakig sa Dios nga may. Amotong sa cross sa Kalbaryo, nagsiling si Kristo, My God, my God, why thou hast forsaken me? Amay, amay, my Diyos, Diyos ko, Diyos ko, nga gin patumbayan mo ako. My friend, ginhimo sang Dios nga may gin ang iya bugtong anak tungod sa imo sala kag tungod sa akon sala. Amo na kahalit ang imo kag ang akon sala. Si Kristo nga wala sala, siya gin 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 ang ginhimo, siya ang ginpaantos, dito ginpatupa ang kasingkal kag kaakig sa Dios sa sala. Para lang ikaw kag ako maluwas alin sa kaakig sa Dios. Salamat sang kaayo sang Dios sa piyak nga hindi namanta ang ayan sang kaayo sa Dios wala matagapangita sa Dios kada ang sulod sang aton paminsaron kwarta bisyo pero salamat sa piyak nga wala tagapangita sa Dios ginpangita ta sa Dios sa piyak nga wala kita gahigugma sa Dios ginigugma ta sa Dios sa piyak nga wala kita gapangita sa iya amo lang realidad sa aton life sining kalibutan even bible study hindi, hindi ta attend even pamati pulong sa Dios mapaladyo kita hindi ta gusto mamati pulong sa Dios. Ngaman, we hate God. We hate, the, we, hate, we hate the word of God. Apang salamat ang Dios ginpakitaan ginpa John 3:16 for God so loved the world. Nga ginigugma ka sa Dios, hindi tungod kay angayan ka. Ginigugma ka sa Dios tungod God is love. Salamat ang Dios gugma. Kay kun ang Dios hindi gugma kun ang Dios balaan lang tanan, tapos kita tanan sa isa pa lang naton kasala. ginpangpatay patay na ta sa Dios kagahapon pa. Apang salamat sang kaayog, sa kaayo ka gugma sa Dios. Ang rason nga buhi pa kita sing aga because of the love and the mercy of God. It is only by the grace of God wala kita sining kalibutan. Wala kita sang aton sining kalibutan iya ni tanan. Langit kag duta iya ni tanan kabuhi ta lawas ta gin, ginpagamit ni sa aton. Kaglabis sa tanan ang iya bugtong anak gin, ginhatag niya gin sakripisyo niya para ikaw gagakong makasala indi makatilaw sang kaakig sa Dios. Dito niya ginpatilaw, dito niya ginpainom kay Kristo ang kasingkal sa sala. Amo ito hambal ni Kristo sa Garden of Gethsemane. Kung pwede pa lang ang kupa magliwas magliwa sa iya, kung pwede pa lang ang kupa maglabay sa iya, pero niya, hindi ang, akong, ang kabubuton matuman, kundi imo. Salamat si Kristo gin inom ni Kristo ang pagpakamalaot sa Diyos sa sala. Wala nagduwa-duwa si Kristo sa pagsalo sa imo. Punishment. Gin nag ginkuha ni Kristo ang, ang kabayaran sa imo sala para langit ikaw kag ako masalbar pero my friend ang katapusan una nga butang makita tang appointment may kamatayon kita kag pagkatapos mapatay kita matubang sa manan kag matubang ta sa okmanan indi kita kapasar tanan ta guilty kag tanan kita hukman sa silot nga linaw kalayo apang salamat ang good news amo ini si Kristo nga tagalangit langit nagnaog nagpakatao nagantos ginkarga niya ang bayad si sa imo dito sa cross sa kalbaryo ginpatumbayaan sa ginabalan sa sang tao buwang ginabalan sa sang tao yawa wala may jutay lang katama nagpati nga tao sa iya. laban nga tao laban nga tao da time pati mga pare pati mga parisiyo ga kontra sa iya wala nagbaton sa iya ang, pin, ang, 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 nagpapatay sa'ya ang mga pinakamataas ga relioso nga mga tao sa sa time Amo to nagpapatay kay Kristo. Hindi yung mga ordinaryo nga tao nagpapatay kay Kristo ang nagpapatay sa iyo mga mataas nga leader sa simbahan. Hindi kalibot sa inyo reliyoso kana, na, insakto ka na. Hindi buot sa reliyoso ka na, katama, insakto na ang inyong pagpate. Kay damo, ang reliyoso nga tao sa inyong kalibutan, wala gapon gabalag ko ang kabuhi. Kapila magsulod-sulod simbahan, amo lagi po ng baba, amo lagi gapon ang taibuson, amo lagi gapon ng kabuhi, bisyuan gapon, hindi po sino so ka in sakto ng reliyo nimo that is why karon nga ga come to christ si kristo jesus ang aton paglaom siyang makabago sa aton kabuway ang ginlansang sa cross ang patay sa cross ang ginpaantos sa cross amo tong aton paglaom so una ka buta makita ta may appointment kita number two, may may ara atonment ano ning atonment pastor may nagtubos may nagsatisfy Salamat inigugma ang good news may nagpaumpaw sang kaakig sa Dios sa sala. Sino nagpaumpaw? Si Kristo Hesus nga wala sala. Siya ang nagsalo sa imo sala. Amo nang kaayo sa Dios kinigugma niya kagin panginmat yan niya ka nga sapiyak nga hindi ta angayan panginmat yan sa Dios. Angayan ta pamatyon sa Dios kay makasala kita. Apang sa kaluoy kag kaayo sa Dios ginpatay niya ang iya anak para sa imo kag para sa akon para bayran langit ang imo mga sala. May nagbayad na sa si imo sala 2,000 years ago. ginbayran na ni Kristo ang aton mga sala. Wala na sang rason nga magkadto pa sa impyerno. Pero ang rason nga magkadto ka sa impyerno, guro mapatig-a ka. Asiling kaway ko kapatis na. Wala ko kapatis sa pastor, I reject that. Okay, let it be. I do not force you. Wala ta ka gina, wala ta ka ginapilit. Ang ako lang sinigaga, ang amo na sinigaga, pabation ka namon, warningan ka namon. Para pila kadlaw sa okmanan, hindi ka nam, hindi ka na Pastor, wala ka ginagsugid sa amon? Kabalo ka sinagali? Wala ka nagsugit sa amon? Silingan ka man amon? Kad, kada ga, gawali ka man, wala ka ginagsugid sina? Tapos, my friend, amon, eh, samtang, samtang ari pa ta, samtang ara pa ka mo. Hambalan ta kamo ngadaan because naga kami naga kami sa inyo. Amo ni namon. Yes, ang kamaturan sakit. The the truth hurts, but the truth heals. Ang kamaturan sakit. Yes, ang kamaturan man makaayo. So una nga butang makita ta may harap kita appointment, ikaduwa may atonement, may nagtubos katapusan the application. Paano ko pastor maangkon ang kapatawaran sa konsala Verse 28. So Christ was once offered to bear the sins of many and unto them that look for Him. Paano tamaan ko? Sa ilang ang magatulok sa iya. Hindi sa ilang ang may riyon. Hindi sa ilang ang mga babuot. Wala man buot sa aton. Makasala, tatanan. Kung may isa lang takasala, hindi na tabuot. Wala buot sa aton. Wala maayo sa aton. Ang Diyos lang maayo. He is the only good. None of us. Wala sa aton. So paano ito maangkon? Hamba sa 28, unto them that look for Him. Saligi si Kristo. Tuluka si Kristo. Tuuhi si Kristo. Saligi siya nga siya nagbayad nagbayad. surrender ang kabuhi mo kay Kristo. Lord, sa singaga, ginbayran mo na gali ang akon mga sala. Lord, aring kabuhi ko. Ginasurrender ko ni gamitan ni baguhan ni Lord. Give your life to Christ. Ihatag ang kabuhi mo kay Kristo. Isos nga tag-iya siya nagpahulam sina siya man magabawi siya. So samtang wala niya paginbawi, ihatag na nga daan, buhiin na nga sa iya. Hindi pag hindi pag hindi pagpunggi. Pastor, ako ni kabuhi pag gusto ko ya, my friend, hindi na imo. Ginpahulam na, na sa imo. Hindi ka magsiling pag gusto ka lang kay imo na hindi na imo. Hindi ka makapagusto sina. Ginpahulam na na sa imo. Bawi o niya na sa, sa, sa nagkakaigong o tinion. So, samtang wala niya pag inbawi, ihatag na adaan. Lord, Aring kabuhay ko gamitan eh. Ginahatag ko sa imo, I surrender my everything. Lord, I surrender all. Gamitan eh. Bahala kasi eh. Diin ka malipay sa eh. Gamitan eh. Hindi ko gusto magkali magkalipay sa akong panginalipay nga hindi ka malipay. May mga butang kita ginakalipay sini kalibutan pero ang Diyos nagkakainit. Kag may, may ginakalipay ang Dios ng mga butang pero wala kita nagkakalipay, nagkakainit kita. Kaangay sini pagbati pulong sa Dios maybe madamo nga tawo sining kalibutan mamati pulong sa init sini. Pero dre ang Dios nalipay. Pero sa bisyo dra kita lipay, dra ang Dios kainit. May mga butang kita ginigugma ginakainitan sa Dios. May ginakainitan kita nga ginigugma sa Dios. So kabay paslingaga, my friend, mga pinalangga nga mo tagpalamati sa sini lugar. Come to Christ, palapit kay Christ. Anong promise niya sa dahil sa 28? Magkakitaay ka baliwat. Wow! Dihin ka mabaga kita sa lugar ng langit. May gintigana sa nga langit para sa tao nga nagsalig, nagsurrender sa iya. Kag may gintigana man sa, sa tao nga nagreject sa iya, hamon ang lugar ng pag -antos. My friend, ginbayra na ni Kristo nga itong sala. Ang good news, nabayra niya na. 2,000 na kalibo ka niya na. Wala na sa rason nga kita mag-antos pa dito sa pag-antos. Imoy mo surrender, humble yourself, paubos, maginulso sa sala, kainiteng sala, magtalikod sa sala, kag magpalapit kay Kristo Jesus. It means saligi siya, alagara siya, higugmaan siya, sunda siya, magkalipay sa iya. Himuwa si Kristo nga imo tanan. Nga kung wala si Kristo, wala ta paglaom tanan. Yes, my friend, kung wala si Christ, tanan kita hopeless kita. Bisan isa pa ta kalibo simbahan kada Domingo kung wala si Kristo na patay sa cross sa Kalbaryo, ginlubong kag nabanhaw, ho. hopeless ang aton reliyon. Pero salamat, may paglaom kita tungod si Kristo ginpatay, ginpantos, apang nabanhaw, bayad sa ato mga sala. So kabaypas nga palapit na ngagaw kay Christ, come to Him, come to the loving arms of Christ. Palapit sa kamot nga nagahigugma sa imo. Palapit sa, sa nagantos kag nangin matay sa imo. Surrender your life while there, while there, is time. Come to Christ. Tomorrow is too late. Buas nga adlaw ulihin ang tanan. Hindi ta mapakta ng buas. Hindi ka makasiling buhas, buhi ka pa. Karun nga aga, now is the right time. Karun nga aga, subong nga aga, amuning ipinakamaayong nga aga, maghimo ka desisyon. Make a decision to follow Christ, to believe Christ, to surrender to Christ, to love Christ, to trust upon Christ. Love Him, accept Him, believe Him, repent from, from your, all of your sin. Kabay pa nga agang pulong sa statlo ka eh. Ap, makita tong una, may kita appointment, may kamatayan kita. Pagkatapos kita mapatay, makatubang ta sa Dios dayon. Kakululbaan sa balaan hindi tabalaan. Pero salamat si Kristo nga balaan nagpakatao nangin matay para kita pakamatarungon, para kita pakabalaonon, para kita luwason, para kita hugasan sa aton sala, para kita patawaron. Kag magabot ang kamatayon nga ginsaligan ta si Christ, magatubang ta sa Dios nga Amay. Hindi na nga atun sala makita kundi ang yabugtong anak na. Tariswaim, may kitika ng Diyos nga lugar, kalipay upod sa iyo, walay katapusan. Eternal life, everlasting life, kaupod ang Diyos. Pero kung i-reject na ito ng mensahe, karoon nga aga, may kitika naman Dios ng Diyos, isa ka lugar, wala man katapusan. Hell, lake of fire. Dito ibukbo sa Diyos ang yakasingka lang, yakaakig sa tao. Nga nag-reject kay eh, Kristo Isus. kay iya manuluwas, nga nagbayad sa iya sala. So kabay pa siya nga aga, the, the appointment, the atonement, may nagtubos na, the application, paano tamaan ko ng pag -pag ang pagtubos ni Kristo? Saligi siya. Surrender to Christ. Itug yan. Ihatag ang bugos mo ang kabuhi kay Christ. Let us pray to our most precious loving Father, Lord. Salamat, isingaga, sa pag-guide sa amon, sa pagdala sa nga place. So Lord, we pray, ngayon mo gospel na preach properly and clearly. Yes, Lord, ang kamaturan, sakit. Kung hindi namon gusto mag Magbiya sa sala, yes sakit ni Lord para sa amon. Pero kung kapangita kami sang kamaturan, kung gusto namon ma makaangkon paglaom, makaayo ni sa amon kabuhi, makatadlong ni sa amon kabuhi. Even even simbahan subong Lord, nagatolerate na sa mga sa katauhan. Ginahambalan na lang okay na lang ang tanan nga sala. But kabalo kami Ginoo nga imo pulong nagapakita naga gid agit naga declare gid nga wala kagit nalipay sa pinakagamay nga sala. So that is why hindi naman gusto Lord nga uh, i-flatter, hindi naman gusto Lord pag pagpaasaho ni ning mga tao, hindi naman gusto Lord mga i-bulaho ni ning mga tao, Lord gusto namon ihatag ang kamaturan sa ila. Masakitan man sila hindi, mabaton man sila hindi, mapati man sila hindi, Lord. Ang amon part lang is to preach the gospel of Christ. That's the only thing, that's the only responsibility nga ara sa amon. So Lord, ang pagpanghikot, ikaw nang bahala, ang pagpasalag, ikaw nang bahala, Lord. So kabay pa, they will come to Christ, magapalapis sila kay Christ, samtang may tiyon. Hindi na pagulaton ng kamatayon, hindi pagulaton ng buwas ng adlaw, now is the time of salvation for them. So salamat, work in them. Holy Spirit, Lord, we, we pray, nagapangabay kami, we beg, Lord, kabay sa tanang na kapati pulong. Ikaw ginobaga pang sa ila. So salamat, Kit, sa paggamit, salamat sa pagbuhi sa amon. Dalayawan kang adiyo sa amon, kabuhi. Once again, all these things we pray with great humbleness, thanksgiving, praises in Jesus' mighty name. Amen and amen. So, mga hinigugma, namo yung atagpalamati. Salamat, git, sa tanang namati. Sa sininga pa ni Malay, nga nag-welcome. Salamat. Sa tanan ni Malabutan, sa inga tingog, kabay pang ginaw, magapakamayo sa atong spiritual nga blessings in Christ. Once again, good morning and God bless.